Grupo da ng mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 10 after 1 week. Namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysuria ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation. Nagigit ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre! Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplansa na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw ba na ang may diabetes? DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagkumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio ang D3 Bio yung may VCO, ang VCO yung may D3 mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio ang D3 Bio yung may VCO, ang VCO yung may D3 mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal
na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO. Yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO. Yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuos ng diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas pala ang imo blood sugar. Mag DTX 500 ka na. DTX 500. Ang may powerful compound na nagkapanubo sa imo blood sugar. DTX 500. Garantisado efektibo. Aramis DTX 500. Nagapalantirong pala ang imo panunuklas. Magatingin pala ang imo mauna. Masabi nagkapangihi. Masabi ginauha. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compound na nagkapanubo sa imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Tilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagtumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang palaya extra. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, alas 7:21 sa aga. Oras kinadulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Huwebes na Huwebes, Enero 29, 2026. Ikalima kag katapusan ng Huwebes sa bulan sang Enero. Mga sukita sa radyo, sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. A blessed Thursday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw kag ginhimo sang Dios, magkalipay kag magkasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gikon buhi ka pa, Ecclesiastes 11:7. How's life treating you right now, Ma'am Aisa Ahmad? Sir Cesar Erecre, kay Ma'am Evangeline Sumblingo Erecre, Ma'am Bings PSG, Ma'am Lou Jane Calumno, kay Ma'am Charlene Serra, Sir Randy Serra sa Buenavista Guimaras, sa San Isidro Buenavista Guimaras, Ma'am Beth Idalilia, Ma'am Lisa Lirien Banalo, kay Sir Ricky Solomon sang Travel Lines Taxi. How's life treating you right now? Are you better today than yesterday? Ginapainit-init ko lang anay matingkoy nyo kaya doon na remigan la ka mo haw. 7:23 na sa aga sa mga nalamigan. Magpangape na DTX Premium Coffee. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio kag Mighty C.
Department of Health ginapakalma ang publiko sa nagtuhaw na naman nga virus, Nipah virus. Pasahero sa Iloilo Airport na naya sang punyong natiruhan sang pulis Pilason. Kag sa aton Real Talk, subong aga Ma'am Charlene Serra, Ma'am Lou Jane Calumno, Ma'am Beth Idalia, Ma'am Ningning Ilumba, Pastor Bobby Iriman, Sir Dan Calvo, Manong Iñaki Cueva, Tatay Esra Swedi, Mami Cynthia. Bugal, nagabulag sa tagipusoon sang tawo. Ganto bito padmo kon bugalon. Dapat nga manage pride ang ara sa aton, no? Magabakita ang ginapabugal ta ang aton nga pungsod bangod sang kayuhan. Inaya mayon ay nga bugal, Sol Idhaw dira sa Kabugaw Norte Pavia. Pero ang bugal bla nga misplace nga bugal nga ako pa. Ako pa ya. Ako lang yung mayo di mo. Di ang bugal nagabulag sa tagipusoon sang tawo. Nga ahaw, tanan kita may bugal. Tanan kita may bugal. Sino lang way bugal man? Bata ko nga lapsa nga bago bunaging iada ko nga bata ni Mamimi di Duroy ti way pa na bugal. Ti ang bugal nga ini, no? Amo ni makaguba sa tawo kun hindi mo ma-manage. Kay naghambal ang Proverbs 16:19, pride goes before destruction. Pride, no? Pride. Pabugal ka nay, tapos malaglag ka. Di tanan kita sili self-realization kag self-evaluation subong. O si sabing imong nga kaulingon, ano ako man bugalon? The way you talk, the way you move, the way ka assuming ka bla. Di mambings may kilala ka nga bugalon. Tanan kita may bugal. Why dis ang tao nga exempted Pero iba niya nga na manage lang ang pride bla. Nga ginabutang lang anay sa bulsa, ginabutang lang anay sa bag. Waay ginaponggan nga daw ay bilang ginabuhian bala Ma'am Sarah Jane Villaflor, Ma'am Annalyn Panis Agravante kay Director Kelvijan Agravante. Pero may ibang gidang hindi makontrol. Amo na nga damo ga palagyo. Yang aton Real Talk sa buong aga. Ma'am Mimi Dideroy, Ma'am Sarah Jane Villaflor, si Ricky Solomon sang Travel Lines Taxi 0461. Bugal, nagabulag sa tagipusoon sang tawo. Insahaw. Ang mga bago bunag niya malapsag niya, way panay bugal. Ang kotabla kay di pa nagani kambal. Alas 7:26 na sa aga. Foro de los Pueblos. Nagtuhaw na naman ang bag-o nga virus. Daw hindi gani man bata nga history repeats itself Ara na nakita natagnanan sa Bible nga sa uling adlaw, anpis mag-abot ang Dios, may mga pagtilaw, may kabudlayan, may balatian, nga wala sad to nagtuluhaw. Pero subong magatuluhaw na, ti ang balatian halin sa kabog, ang fruit bats. Amo ni subong gatakyo ang Nipah virus, N-A-P-A-H virus, V-I-R-U-S, Nipah virus. Sa diin, na monitor ang pagdamo sini sa mga nasyon sang Asya, nagdigad to sa Malaysia. Subong sa India naman. Sa aton nga paghibalo, Mami Asun Pineda, ginuusisa nato nini kiti gusto tasakyan ining pinakamainit ka balita subong. Magduwa sa mga local issues ta. Ang Nipah virus, bat-borne zoonotic virus, nga nagatugas ang Nipah virus infection sa tawo kag sa sapat, a disease with a very high case fatality rate. Dako ang tsansa nga mapatay ka. Anong ginahimo sang Nipah virus sa tao? Ginabanta nga between 40% and 75% sang tao nga infected sang Nipah virus ang mapatay. May mga survivor ang nagapabilin nga mayara sang neurological difficulties. Lakip ng persistent seizure, nagakurog-kurog siya, kag personality changes. In rare cases, ang virus can reactivate months or even years after sa initial infection. Pwede siya nga ma-reactivate, magbalik siya after sa pila ka bulan or tinuig. Ang first recognized Nipah outbreak was in 1998 sa mga pig farmers, mga nagasagod sang baboy
sa pungsod Malaysia. And sa ulihin, naglapta ini sa tupad nga nasyon sang Singapore nga nagpatay sang isa kagatos ka mga tawo. May 1 million ka mga baboy ang ginkal. Pinamatay na lang to, Ma'am Violet Belenson, sa effort nga ma-contain ang virus. Ang simptomas sang Nipah virus usually nagasugod ini sa sudden onset sang non-specific flu-like illness or fever. Gulpi ka lang, Ma'am Laura Sumagaysay, Milky Calamba, Ma'am Florenda Cadavero, Sir Ricky Solomon, ngayon naton, no? Sudden onset sang non-specific flu-like illness or fever. Why ka man ganyan nagsulay sa ulan, mayuman tulog mo, gulpi ka lang ginhilan at titambing. Foro de los Pueblos. Pneumonia and other respiratory problems may also develop kung tapikan ka sang Nipah virus. The most serious complication is encephalitis. E-N-C-E-P-H-A-L-I-T-I-S. Encephalitis. Ano ang encephalitis? Inflammation of the brain. Pagbanog sang utok. Foro de los Or Pueblos. meningitis, which typically nagadevelop 3 to 21 days after sa initial illness nagsugod. May 754 confirmed human Nipah virus cases, kag may 435 ka mga nagkalamatay sa Bangladesh, India, Malaysia, Pilipinas, kag Singapore sumugod nga nag-igo ang ining balatian years ago. Foro de los Pueblos. Ang Department of Health subong may ginpagwa nga statement para ang publiko hindi man maggasala. Kay ang iya sini nga simptoma, Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Marie Talia Metzelina, da may pagka-coronavirus disease. Kaya lin sa kabog mo, fruit bat la. Ti ang COVID dito yung nagsugod sa China. Although may naghambal matugani nga daw man-made to kay para nga makanegosyo sila sang bakuna, bulong, face mask. Imbes nga pandemic, Ma'am Mimi Diduroy, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Sir Ricky Solomon, ang iba naghambal to nga hindi to pandemic Plandemic. Ginplano to sa mga manginalamon sa WHO. And now it's starting to unfold. Ang Estados Unidos, sa leadership ni US President Donald John Trump, nag-withdraw na sa ilang membership, ay ilang long-standing membership sa World Health Organization. Kay, posible may natulopang dani si Donald Trump nga irregular practices sang World Health Organization, just like sang COVID-19 pandemic. May naistorya kita nga big time nga nagwasampi sa syudad sang Iloilo. Kilala ini siya. Nakaistorya ini siya sa ato ng Banya Ted. Nakatambong ako sa UN sponsored program nga nagdeal sa health issues sa bilog kakalibutan. Aman niya sa pagdikta lang niya sa mga multinational, international, multi-companies, mga international pharmaceutical companies. Luhod dayon sinang World Health Organization, luhod dayon ng UN, kag patawag dayon ng CNN, patawag dayon ng BBC, patawag dayon ng mga giant media outlets nationwide para nga i-cascade, ipalapta ang balita or ang scare nga may balatian na naman para makondisyon ng utok sang kalibutan sa mga nasyon nga dapat malukan ka, mapatublok ka naman, mapabakuna ka. Amo to nagsala-sala ang mga tao sa mag-abot ang COVID-19. Di ayhan nga may semblance of truth ini. Kung nga ang nagwa as member sang WHO, World Health Organization, ang Amerika sa leadership ni Donald Trump. Amo naman ni sabong ti iban sinidaw may skeptic Sir Renante Fernandez, Margin Misahon, Julio Medina, Mercy Cordova, Emilita Casipe, Sir Leonilo Acopio sa ining Nipah virus naman nga ini. Din magalining Nipah. Ang Nipah sa kwan ini sa una nga nagtuaw ang virus nga ini sa kampung Nipah 86800 Pulau Tioman, Pahang, Malaysia. Amoy na nga ngalan sang virus, Ma'am Marifi Baban.
margin misahon, NEPA, NIPAH. Kay halin ini sa Pulau Tioman, Pahang, Malaysia. Foro de los Pueblos. Suno sa Department of Health nga wala sang dapat kabalakan sa na-record nga kaso sang Nipah virus sa India. Suno kay DOH Spokesperson Assistant Secretary Dr. Albert Domingo, hindi airborne. Waay naga-travel pagi sa hangin. Hindi makuha sa hangin ang Nipah virus. Pero makalaton kun halin sa sapat nga infected kag contaminated nga pagkaon. Wala nagakaon sa karne ang mga Pilipino nga wala nakapasar sa National Meat Inspection Service. Amo na subong mga doble halong gikita kay iban sa nada mga botsa bla mga double dead nga karne. Sang 2014 may una nga na-record nga kaso sang Nipah virus sa Sultan Kudarat kag sa iban pang lugar sa Mindanao. Pero madasig man nga na solbar. Ginahaylos ang Department of Health ang publiko nga magkuha sa information sa health authorities kag credible local media para sa hustong information. Sa West Bengal, India, na-record ang kaso sa Nipah virus sa healthcare workers. Kag masobra isa kagatos ang mga gin-quarantine. May mga pungsod na nga naghugot sa ila airport screening agud hindi makasulod ang virus sa ila nga pungsod. Ginreport sa motoridad sa India ang duha ka confirmed cases sang Nipah virus samtang dinosena ang mga ginamonitor nga close contacts. Foro de los Pueblos. 7:35 sa agati ang daw naandan nga simptoma niya si Ma'am Sally Pampliega, kay Sir Jexter Pampliega, kay Sir Felix Singson. Daw mamuman sa antrang kaso, planakit lawas mo, tapos hilanaton kagulpi, kung the usual lang nga mga simptoma kung ginatrang kaso ka Ma'am Eden Bayas. So imuon ta subong, Sir Jojo Espino, balbalon tanay sa pangamuyo. Mabakara naman, korni, badoy, pangamuyo. Because we are not fighting against flesh and blood, but by powers, principalities of this world. Kag, ang lawas tayo, lungan tayo, no? Pawayan, tagin niya. Kaya ang lawas ta, kinanglan ni 7 to 8 hours nga restful sleep, makatulog kagid. Para nga recuperate ang imong nga mga cells, kag mabatuan ta ang mga magbakod aton immune system. Kag himon ta pagin Sir Jesse James Garvillas, Sir Jesse Hamoles, kay Ma'am Marilu kag Mulong Hamoles. Tumara kitab D3 Bio DTX 500 kag may TC. Kung may kaganit kinabatsag daw gakwan niya lang relax ka, kumpiyansa ka. Ang kalimbawa sang DTX 500, sang D3 Bio kag may TC, defensa ng danin ni sa aton bala nga balay, nga may aran na kita gwardya, nga hindi kita masunod dali-dali sang mga makawat or kung sa aton yang lawas sang balatian. Foro de los Pueblos. 7:37 sa aga, will pause for a quick break. Pagbalik ta sa Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Jean Reysiman, ang update ta sa ining lalaki Roland Lanyohan, taga Sagay, Camiguin, nga nanaya sang kutsilyo, punyong sa mga tao kag sa mga pulis sa Iloilo Airport. Yung pamangkot nga nakasulod daw, no? Kaya ti ang first screening, may imagine mo, Ma'am Criselda Boyco Lamuhen, Ma'am Betty Solosyo. Pagsulod ka sa airport, may first screening inadra. Pero daw may mando sa tong Department of Transportation, pagi kay Secretary Giovanni Lopez, nga ginwave na to. Nga, kundi duwan na siya kuan mo screening areas mo. Pagsulod mo, gid, pakita mo yung ID mo, pakita mong ticket mo, tapos check-in ka dira sa airline company kung di ka na masakay sa Cebu Pacific or sa PAL or sa AirAsia. And then, saka ka na sa escalator or sa elevator sa Piakto, dito na sa pre-departure area. Until sa may dira sa magsulod sa may pre-departure area, may screening naman dira. So dira sa nadakpan kahapon, ining si Lanyohan, nga mayara sang punyong sa iyang string bag. Foro de los Pueblos. Ang timeline, ang turn of events kahapon, balikan ta na dugay-dugay. Kunya nga natabo ining incident sa sulod mismo sang pre-departure area. Kag ang bantog nga fashion designer sa syudad sang Iloilo, hindi lang din sa syudad, as internationally renowned fashion designer nga si Jose Clement Tad-i Salcedo. Pag hindi ko sindo himata ini, hindi lang ko confirm sila kung bata ini sa ni former Concepcion Iloilo Mayor Betsy Salcedo.
si Jet Salcedo, no? 43 years old. Gindakop ini sa kahapon bangod sa kaso nga cyber libel. Cyber libel. Nakagwa siya after nakakapiyansa sa 10 counts of cyber libel. Sinong nagpasaka siya isang kaso? So, hindi man magdigawan siya. Galing tida umugi na tuod ang kakatabo Sir William Sapanta. May matinion nga nag-upload ang pagtamdanay sang mga mag-abyan. 7:39 sa aga. Balikan tiling aton nga Real Talk. Bugal nagabulag sa tagipusoon sang tao. Damo sang ill effects ang pagkabugalon. Anong mga malain nga madulot sang pagkabugalon? Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ipo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababati. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Oras sa Pilipinas, las 7:49 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500, Mighty C kag D3 Bayo. Foro de los Pueblos. Las 7:49 sa aga. Oras kinatulong sang Centrum Advance. Centrum Advance, alagang di magkukulang. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Padayon sa Foro de los Pueblos sa mga natrangkaso, tumarka mo D3 Bayo ha. Don't be scared sa ining balita sa Nipah virus. All we have to do is to do our part nga mangin malimpyo ang human to human transmission ang maning balantayan, Ma'am Betty, Sir Jojo Espino, kay Ma'am Sally Pampliega, Sir Felix Singson. Kapin pa sa mga tramhak. Minsan hindi ka mo katramhak. Hindi mo lang halin sa CR, may gani ka hugas kalimada. Tapos kukunam labog, tapos may lupa pa. Do mga 5 hektaryang lupa sa mga kukunam la. Tapos mag-CR ka, either mamuhin ka or manghihi ka. Makatransmit suno sa health experts ang prevention niya sini pagi sa pagsuksok sang mask, sang gloves kag sang gowns, infection control inasa anong imuon mo, limit mong pagpalapit mo sa tao nga infected daw magyapon daw kwansa daw way kinalain Ma'am Violeta Joso, Sir Nonito Sumbong sang coronavirus disease. Ining exposure mo sa body fluids, amo nang makabig nga direct contact sa dugo. Kung kakwa kabi dugo, organi, laway, or ihi, Pastor Ron Pancho, dako ang tsansa nga mag-angkon sang Nipah virus. Pero hindi ni sa airborne, hindi airborne. So makuha mo lang niya kung halin sa mga maygo nga bagay. Hindi ko na pag-emphasize kiti ikaw nagapamahaw ka subong. Pero ang himoon na naton diri nga mangin conscious kita sa aton nga physical hygiene. Baligo ka daw adlaw, toothbrush ka, hugas kamot, may habon, may tubig, may alcohol para nga mapatay ning mga kagaw-kagawa. In short, subong nga may Nipah virus care. Sir Nonito Sumbong dira sa Baldosa La Paz, Ma'am Raquel Gobatanga, hindi kita mangin tramhak. Ibang tramhak daw. Masulod si Ari, ni ka panghugas ka. Kagati parang limpyong tanan, paligo gid at all times. Kag panghabon ka, DTX Beauty Soap. 7:51 sa aga, atong marine vessel Trisha Kirsten 3 na naglugdang sa baybayon sang Basilan. 19 ang patay, and then may naka-rescue, may mga nakaluluwas na. Naluwas tong si Cadet Clyde Punsalang. Ato nagamba bilang tagilid yung barko namin, tabang, taga Davao to siya mo. Tapos ining si Joe Jerick Lyer, kuan isa ng crew, ga-apprentice, taga Barangay Tipolomina, kag si Carl Luis Balontong, taga Barangay Kabanbanan, Oton, Iloilo, nakaluwas sila. So may investigation nga ginpatawag ang Senado kahapon, bagi kay Senator Raffy Tulfo. Ginsermona ni Tulfo ang Maritime Industry Authority, Marina, bangod sa pagpasugot nga maglayag ang passenger vessel nga Marine Vessel Trisha Kirsten 3 sa Basilan. Sa hearing sang Senate Committee on Public Services nga ginapamunuan ni Raffy Tulfo, gintumod sang senador ang report halin 2019 na lista ang 32 ka mga aksidente sa mga barko sang Allison Shipping Lines. Ang company nga nagapalag-iya sa naglugdang nga MV Trisha Kirsten 3. Sino kay Tulfo, ini nagkakaulugan nga floating coffins. Floating coffins ako nagalutaw nga lungon ang mga barko sang amo nga shipping lines. Ang Allison Shipping, ini amo ning pinakadako nga barko sa Mindanao, Western Mindanao area. Amo na nagka-cater sila dito sa mga cargo and the likes. Tiambal sang senador kon nangin maabtik lang kung tani ang Marina, Ma'am Monica Sumagaysay Galarpe, Ma'am Raquel Gobatanga, Ma'am Ans Casabuena Lemos dira sa Hong Kong, Randolph Villaruel kon sa Bambingaser dira sa Pasay.
wala natabo ining trahedya. Di ba gamba ka nga floating coffins, nagalutaw nga lungon, sakay ka sa mga barko sang Alison Shipping Lines, Sir Randolph Villaruel Concha, kay Ato, kay Boboy, kay Dibon, kay Dodoy, no? Kay Dodoy Bailon, nga pirimilang hubog, ang ba ni Randolph? It's just like riding sa lungon. Gasulod ka sa lungon. Ma'am Charlene Serra, Ma'am Raquel Gubatanga, Sir Randy Serra. So, dapat nga may ginahimo na ning gobyerno ta immediate. Galing kiti ang marina. Hindi man tanan, pwede mo dabi mabangalan mo. ang mga ano ganina? Ang mga scrap sa ibang nasyon, ginapropintahan talang di Pilipinas kag ibiyahe libata. It's just like lang nagsakay kada sa barko, nga way kasiguruduhan nga safe ang imong nga pagbiyahe. Tiyo, overloaded na. Hindi pagkakuon sang Philippine Coast Guard, hindi pagkakuon sa marina, pero overloaded 352 ang maximum niya. Pero ang tao, ang pasahero plus ang crew, 344 na. Di kargahan mo pa to, may mga truck pa to. Di overloaded na, sobra na sang sa kapasidad sang barko. Nga ang ginapatigayon, kaginapabayan lang ini. Kapit pa sa mga practice sa mga malayo nga mga probinsya. Foro de los Pueblos. 7:55 sa aga, kina na salot nato nini sa aton headline ang parte sa bugal. Pride, Pride. Tanan kita may bugal. Beware of pride, because pride was once clothed in glory. It stood close to the throne, gifted with beauty, authority, and honor. Yet the moment pride whispered, I deserve more, heaven lost an angel. Magani may magutik na sa imo nga, why sa makatupong sa imo, ikaw lang kitang the best. Ikaw ya ang Superman, ang superhero ng buhay ko. Why nasa iban pa nga makatungod sining mga bagay ngin, ikaw lang gid ya, ikaw lang gid. Di ko magsulod na gani ang hangin sa ulo sang tawo. That's what you call pride, no? The fall of Lucifer. The fall of Lucifer reminds us of a timeless truth. It was not weakness that destroyed him, Maminasol Kadigal. It was self-exaltation. Self-exaltation nga ginahakwat ang kaguningon. Bumubuhat ng sariling bangko. Igo kita sinitanan mo. Not seen from below, but pride from within. Pride blinds the heart. Pride blinds the heart. It turns calling into competition, gifting into entitlement, and worship into self-glory. Kung mag-abot na gani sa punto nga imbis ang Diyos ang dayawon, ang tao na. Amo na natawag niya nga ariring. When we lift ourselves above God, we fall farther than we ever imagined. No? Let this image be a warning and a mirror para sa imo kag sa akon. Hindi ako exempted tanan kita. A warning that no position, no talent, or anointing makes us immune. A mirror, daw espeho ini sa, to examine our hearts before God does. Examine ta nga daan, hindi na pagulata pa nga tudson tagapakdolon sang Dios. Because the word of God is sure. He is watching His word to be fulfilled. Jeremiah 1:12. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Proverbs 16:18. Hulubaton 16:18. Ang bugal makaguba sa tao. Ang mga nagapabugal-bugal, ang kalantuan niya sana kalaglagan. So, we cascade and we endorse here humility. Choose humility. Choose obedience. Choose to glorify God, not self. Choose to glorify God, not self. Because in the kingdom of God, the way up is always down, and the safest place to stand is on your knees. Kung permi ka, Sir William, nagaluhod,
before Jesus, nagahambol ka. Hindi kang hambog, hindi ka hadog. Igo kita sinitanan mo. Sinong naigo? Da! Ako lang! So self-realization ini. Kaya gina-holistic ng approach sa aton program ngayon. May sports, may komentaryo, may mga trivia para nga may hangpon man si Ma'am Betty Solosyo. Am I correct? Pride goes before distraction, Sir Noel Arnaiz, Ma'am Elsa di Ma'am Phyllis Arnaiz. Amo ning na magaguba sa tao, no? Ang headline naton ngani, bugal nagabulag sa tagipusoon sang tao. Kay ko ng tao matyaga niya daw nagalakat na sabla sa panganod. Or gani nagalatay siya sa inang alambre. Or gani nagalatay siya sa hilo. Abi hindi mabugto. Pride goes before destruction. Ginakontra sang Diyos ang bugalon, pero ginakaluuyan niya ang mga mapainubuson. God opposes the proud, but shows favor to the humble. Gusto mong pabor sang Diyos? Mangin mapainubuson ka. Mangin humble ka, bugot hambog. That's James 4 verse 6. Oras 8:00 sa aga. Oras dulong sang BDO. Tuloy ang plano dahil sa Plan B from BDO Life. Talk to BDO Life Financial Advisor today. It is now 8 o'clock in the morning. This time check is brought to you by BDO. Tuloy ang plano dahil sa Plan B from BDO Life. Talk to BDO Life Financial Advisor today. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. It's time to pray. Ang message sa bungaga nag-focus hindi lang dito sa pride, but sa Proverbs 10:22, the blessing of the Lord makes rich, and He adds no sorrow with it. Basta ang grasalin sa kay Jesus sa Sir William Sapanta, Ma'am Gingging, why niya sang kabudlayan, inaya puno sang joy, peace, and contentment without the anxiety, guilt, or destructive consequences. Amen! Why ka mag-amen mo? Kumatiyan tang message subungaga. The blessing of the Lord that maketh rich and adds no sorrows is your portion. Your days of tears have been terminated. Your days of having ups and downs are done. The blessing that I release to you now in the name of Jesus will be permanent. Will be permanent. Will be permanent. You will know no tears. You will know no sorrows, because the blessing that has been released upon you has accomplished what God intended for you. As you believe this, type amen and it is done. If you believe, it is done. The blessings of the Lord adds no sorrow in it. But silingon nga, ang grasya halin kay Jesus, nagapalipay sang bugos sa tao. So bungaga, ng imo sitwasyon, may scare sang Nipah virus. Kahapon, may 15 years old nga dalagitang estudyante sa Giso, Kalinog, Iloilo. Ma'am Betty, kay Ma'am Beth Idalilla, nalumos. May mga disgrasya na kalanabo sa Bingawan, may tatay nga naglugo sa nga 16 years old nga bata, nga babayi. And the world is getting worse and worse and worse. Nagalala subong ang tao, galala ang sitwasyon. So that is why we have to pray. I may sound corny, badoy, OA, magansal para sa iban, I don't care. Let us pray, let us pause, and let us call the name of Jesus. We enthrone Him right now. Jesus is His name, no other name but Jesus. Let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Unchangeable, unshakable, unstoppable God. Lord Jesus, salamat nga sa imong ngalan may gahom. Sa imong ngalan, Lord, may paglaom, may provision, may protection, may grasya, may kalipay, may gugma. Jesus, your name is power. Your name is life. Your name is healing. Your name is breakthrough. Your name is satisfaction. Your name is contentment. Sa sining oras, Lord, we enthrone you right now. Salamat gid sa agang ini, Lord. Inatipon mo kami sa pangamuyo. We believe in the power of prayer. And as we pray, we change the atmosphere.
We change the environment sa amon nga balay, sa amon nga komunidad, sa amon gobyerno, sa amon nga syudad, sa amon probinsya, sa Pilipinas kag bug-os nga kalibutan. Thank you, Lord, for the power of prayer, and thank you, Lord, for your infinite power, your supernatural power nga nagalabot, Lord, sa bilog nga kalibutan. Salamat, Lord, nga ikaw ang Jesus nga nakahibalo sa amon pangunahuna, sa amon sitwasyon. Ikaw nakakita sa amon nga mga paghibi, and ginasalod mo ini sa imo, Lord, nga botelya. That is your word sa Bible, nga wala gilod sa nalipod sa imo sa amon mga sitwasyon subong. Be it malipayon man kami o kung may kabudlayan, nasubuan, nagkamasakit, Lord, we humble down before you. Ikaw lang gid ang Dios, way na sa iban pa. Ang iban gina, Lord, Dios na, kahoy na sa, natinigban, way gahambal na yabukan. You are Jesus, and you alone ang amon nga dayawon. Ikaw dira nga wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya. Are you scared? Sining Nipah virus outbreak naman nga ini? May mga disgrasya sa lawod. Ikaw dira nga may bata, may bana nga seafarer abroad. Ano man imo sitwasyon, subong batuna si Jesus. And intercede for him or her. Today is the day of salvation. Ikaw dira nga masakit, hindi ka maghikog. There is Jesus, there is hope in Jesus, and in Jesus alone. Ikaw na subuan, budlay ang imong pangabuhi, subong bugat ang imong pangabuhi. Hindi ang inom, hindi ang sex, hindi ang lagaw, hindi ang barkada ang makapuno si Jesus lang. Imit lang ini pangamoyo, Lord. Gasurrender ako sa imo. I need you. Forgive me for all my sins. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos, akong kabuhi. I commit everything to you. I receive your healing touch, your divine intervention in my life. Ilista akong ngalan sa libro sa kabuhi. In Jesus' name, amen. I release and I declare healing to those who are sick, cancer, stroke, diabetes, and all forms of diseases. I bind, I rebuke it right now. Ang mga bukol sa lawas, and even, Lord, ang kagarot sa panimalay. We pray for peace, for unity, and for reconciliation. You are the God of turnarounds. Ang mga mabudlay nga mga sitwasyon sa kabuhi, Lord, for many years. Kaya ginahibian na mo, Lord, in secret. Ikaw ang Diyos nakakita sini. Ihatag, Lord, ang imong nga kalipay sa mga nagapamati subong provision and safety of everybody. We declare Psalm 91, or Psalm of Safety, will live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. This we declare that you alone is our refuge, place of safety. You are our God. Isaiah 53:5, by your stripes, Lord, ang mga nagkamasakit, nag-ayo na. Be healed in Jesus' name. Lord, Psalm 23, we stand on it. It is written that you are our shepherd. It is written. So Jeremiah 20:11, you know your plans for us. It is written, plans to prosper us, not to harm us, Lord. We worship and honor your name. I-bless mo kita kay isaga pamati sa bong, Lord. Ang ihada ko, Lord, kay Mami Miti Doroya, that she will grow in the fear of the Lord. Thank you for this day. In Jesus' mighty name, amen. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Laglagon sang Dios ang tao nga malinapason kag makasasala nga nagasikway sa iya. Rebels and sinners will both be broken, and those who forsake the Lord will perish. Isaiah 1 verse 28. Those who return to the Lord, who are just and good, shall be redeemed. Ang magbalik kag maghinulsol sang himpit sa Dios maluwas. Isaiah 1:27. God opposes the proud but shows favor to the humble. Ginakontra sang Dios ang bugalon, pero ginakaluuyan niya ang mapainubuson. Santiago 4:6, James 4 verse 6. This is the living word of God. It's and in truth. Deposito, pangamoyo. Time spent in prayer is never wasted. Ang oras alas 8:08 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Balikta, update sa medical condition ni President Bongbong Marcos. Si Bongbong nung pawana, gadalo na gani sang ido niya. Ano ang ngalan sa ido ni Presidente Bongbong Marcos? Ano yung ngalan sa ido ni BBM? Ang update sining pasayro sa Iloilo Airport, Roland Lanyohan, taga Sagay, Camiguin, nga nanaya Kutsilyo, Punyong.
Di sugatan niya ang airport police kung natiruhan sa may pilasa na idalong nga bahin sang iyang ilok para subong sa ospital. Kag-update man naton sa University Days sang West Visayas State University. Nangin guest speaker sa convocation celebration kahapon ang kilala nga broadcaster kag subong Assistant Secretary sang Department of Agrarian Reform, Sir Jose Ginil Carbon de Morito. Magambak ka nga Ginil de Morito, Ma'am Sally Pampliega, Pastor Bobby Iriman, kay Ma'am Donna Silorio Sapio, kay Anel Longares Alcaliaga Salem. It rings a bell, di ba? Sa mga mahilig sa transistor radio, bla? Si Sir Ginil de Morito, ang alam niya sini kombinasyon sang yagin kanan mo si I think judge to Jesus de Morito kag Ma'am Nilda Carbon nga taga Kalinog, Iloilo. Di anong mensahe niya sa mga estudyante sang West Visayas State University? Dalo naman na nato nini para nga ang aton audience or mga listeners nga mga estudyante naman makarelate naman sa aton nga programming. Anong ginhamba sa ila ni Sir Ginel? Kaya tiyang kabataan subong Ma'am Viole Belenson, kuha na sa tayo mo, inang ara na sila sa technical world, no? Kuha na sila ng artificial intelligence sa AI na, klaro, ha? Ti ano ang message sa ila ni ASEC Jose Ginil de Morito? Amaning akon nga pangkid nga ng mentor. Aba niya, hindi ka magsulod sa announcer's booth, ha? Nga way ka sang ginauyatan ng notebook, ma? Way ka katoon? Way ka kabasa? Hindi ka magsulod, ha? Binutangan niya ang announcer's booth sa pirtahan. No unprepared anchorman can enter this booth. That is why, to God be the glory, nadala naton ini. Now that we have to prepare at all times mag-program kita. Hindi nga pahabog lang. Ambal niya sa content. Sako time check mo. Sako palpag mo dingdingaw. Nga patimaan ina nga ang anchorman why preparasyon. Kung namo sa mga unnecessary nga mga labor-labor, nya amo na why na preparasyon. Yun dapat nga turasok dayon. Straight dayon, waswas dayon sa komentaryo. Amo nang natun-anta kay Sir Ginil, kagang hambal niya, nga tuon gid review sa imong script, review sang imong tape on air, kasi no tape on air pa to, i-review gid, din ka nagsala, anong imuon mo? And at all times, be grounded! Nga be grounded! Ara na kamon niya sa kahanginan, maghanginon pag ikamo nga tikalon kamo. Hindi ka mo magdugay sa industriya. This is Sir Ginil, kilala nyo man na. Yes, yun yung introduction sa iyang programang Libre. Good evening, friends. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome sa Libre. As we bring the news informations right into your living rooms. Sa karon nga gabi, kaupod ninyo, Ginil Carbon de Morito. Bayan, ayad ga. I've noticed, Ted, nga salamat, Ma'am Marie. Hindi na pag-i-emphasize, Ma'am Marie, kay karon mabiring naman talinga ni Kwan, nito Israel, dalahig si Lucas. Salamat kin, Ma'am Marie. Balaan mo man na kung ano, Oo, Romar Subire. Tapos mabala siya nga, ang programa nila ni Manong Itik mangunguma sa unang kagahon, bala. Manong Itik? Ay, ikaw talaga! Property ito, motivator to si Sir Ginil. Daw Team Cone bala nga classic coach. Nga makita niyang imong potential, hanason niya gikang hanason. Hamakon mo sa una, patrol reporter kita may sa akon niya, Ted! Nya pong koy ang afternoon edison. Uyatan ko tanan nga mga newspaper mo. Programa ko kakudog-kudog mo. Pero to God be the glory. Wala sang mga bataon nga anchorman kung wala sang Ginil de Morito nga nag-guide. Sir Ginil! Good morning! Kaya pamatigid ko kaninyo sang una sa piyak mo. Ay ho! Ginil de Morito. Anong ginimo ni Sir Ginil to sa mga estudyante sa West Visayas State University? Hold on! Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita.
Kampiyon sa drama. Kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarms stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Kampiyon Estasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Inisi ka K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamo gid nga
nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Oras alas 8:24 sa aga, oras kinatulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Subong adlaw Webes, hingaliti ang free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig City Branch, Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Lilowood, Pasig City. Ikaw nga taga Pasig sa 51 ka barangay, taga Dueñas, Tingle, Pototan, San Enrique, San Rafael, Banate, dumaraw ka Pis Cuartero, kag parte sang Kalinog nga malapit sa Pasig. Free consultation sa Klinika Pasig Branch to karon nga adlaw. Kag free consultation man sa Klinika Kalinog Branch subong adlaw. Sa Domingo, kag kada Domingo, free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miag-Ao Branch. Foro de los Pueblos. Las 8:25 sa aga, anong natabo ka hapon sang magsulod ang armado nga si Roland Lanyohan, 54 years old, taga Poblacion Banwa sang Sagay sa Camigen sa Iloilo International Airport. Natabong insidente las 5 kahapon sang hapon, Enero 28, sa pre-departure area sang Iloilo International Airport sa Cabanatuan. Ang natiruhan, Roland Lanyohan. Roland Lanyohan, taga Sagay, Camigen. Sa statement sang isa sa mga pasahero, string bag ang dala sang lalaki. Wala siya sang check-in baggage. Sa sulod sang string bag, ang kutsilyo nga may tagob. Na-detect sa X-ray baggage scanner, ang kutsilyo gani ginpabuksan sang airport personnel. Kay Lanyohan ang bag, pero namalibad siya. Napamilit siya nga pasudlon agod niya makasakay sa eroplano. Nang pangayo sang assistance sa airport police ang mga personnel, kagin katuan ang lalaki. Pag-abot sang police sa entrance sang boarding area, ginuuyatan na sang suspect ang kutsilyo, punyong. Ginistorya siya sang police nga isurrender ang kutsilyo o kung i-check in ini. Agod madala niya sa pagbiyahe niya. Pero nagpakatiga si Lanyohan. Ginsaroso niya ang mga pulis. Tub-tub nga natiruhan siya. Naigo sa naidalom nga bahin sa iyang ilok ang suspect. Ang initial information, mapadulong kuntan sa Cagayan de Oro ang suspect. Ang pamangkot, Ma'am Evelyn Sublinggo Erecre, Vice Mayor Pangga Lamasan Piccio, good morning ma'am, kay Kapid Labiaga. Nga nakasulod ang kutsilyo sa airport, Vice Mayor Pangga. Kung sadto antes magsulod sa airport, maagi sa X-ray baggage scanner ang bag kag luggage, agad makita ang unod. Pero sa October 2025, Vice Mayor Pangga Lamasan Piccio, ma'am, ginkakas sang Civil Aviation Authority of the Philippines, Kaap Iloilo, ang initial screening sa Iloilo International Airport. Inibilang pagsunod sa initiative ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez nga pahapuson ang proseso sa mga pasahero. Sa nagakatabo subong, kinahanglan lang nga mag-present sang plane ticket kag ID agod nga makasulod ka sa airport. Ang mga hindi ma-check-in nga bagahe, gina-check na lang sa X-ray baggage scanner antes nga magsulod sa boarding area sa third floor sa airport. Ti amo ning natabo kun nga nakalusot ini sa kag may dala nga kutsilyo. Kay why na to sang first nga scanning mo. Di bilang nanda naton Vice Mayor Pangga Lamasan Piccio kay Ma'am Kapid. Nga kwan nga pagsulod mo na may scanner, bili mo ginang tanan mo da, butang mo na sa daw box kwan bilang daw the tray, asay mo da nga wallet, relo, cellphone, kahita, kompleto na. Sulod ka na, tapos ang final scanning dito na sa third floor sa pre-departure area. So dito sa pre-departure area, Sir Cesar Erecre, na monitor sang airport personnel nga may dala ning kutsilyo, punyong
ang sospek kasi Roland Lanyuhan. Karon kay tinagbato sa kunin na tiruhan. Foro de los Pueblos. Alas 8:28 sa agas sa Pilipinas, oras kinadulong sang DTX 500 kag Mighty C. As I have promised, dugangan man naton update ning kundi University Day subong sa kuan mo sa West Visayas State University. Pero ang pisa na halin kahapon Dodoy Altoveros Blones dara sa may sitio Dapdap sa General Yud City proper sa Dodoy Blones. Good morning sir. Randolph Concha. Grabing pilas ang mga tao sa SM City. Kay man mayara sang surge sa National ID registration tungod sa ultimatum sang DSWD para sa 4-piece beneficiaries ining Pantawid Pamilyang Pilipino program la. So gipabutsag ni Regional Director ni Lida Amular sang Philippine Statistics Authority nga may surge sa mga aplikante para sa National ID registration. Ginaangot ini ni Amular sa Enero 31 nga ultimatum sang 4-piece beneficiaries nga dapat mayara na sang National ID ang mga bata nga nagabaton sang bulig financial halin sa gobyerno. Di subong si Manaw, nagadugok to, iban halin pa sa Saraga, iban halin pa sa probinsya. Alas 2 pa lang sa kagahon, gapila na dito sa SM kay may satellite office ang Philippine Statistics Authority or ang NSO sa una. Pero ang isa ka adlaw Ma'am Evelyn Ericre, Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, isa ka gatos lang nga ilang nga ma-cater. So amo ina kun nga ang may surge or may pagdamo sang tawo, sobra na sir po tama na. Lain nang kwento ning discuss. Kun nga ang may natabo ang pag-search or pag-gilinutok sa SM City kaluloy maning mga 4-piece beneficiaries nga dapat subong may FIS ID na sila, may Philippine ID system na sila. Alas 8:30 na sa aga. Foro de los Pueblos. Check ko si K5 Alira, what's the latest sa medical condition ni Presidente Bongbong Marcos after nga ginhambal ba nato sang iya nga utod Sir Dodoy Blones nga daway gikunot katatap to kay Mr. President. Ano ining diverticulitis nga daya Vice Mayor Pangga Lamasan Picso kay Ma'am Tonet Toledo kay Sir Reming Castor? Ano ining diverticulitis kay ni? Ha? Ti daw nagdalo-dalo naman ganito sang iyang ido si Presidente Marcos Jr. Kag kahapon gin aresto ining fashion designer bala Vice Mayor Pangga nga si Jose Clement Jet Tad-i Salcedo, taga Concepcion, Iloilo. Kung ko magsala sini daw either bata ini sa or relative ni former Mayor Betsy Salcedo sa Rikmapa, no? Fashion designer isa. Sa din siya nakilala, no? Nga ang may ngalan ining Jet Salcedo nga ini. Report ni K5 Alira ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Aling. K5 Ted, no, maayo na ang pamatsyag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa diin makita naton sa bag-ogid lamang bag-ogin pagwa nga video ni Undersecretary Claire Castro nga nagahampang ini sa iya ido nga si Oreo. Si Oreo, very good si Ma'am Laura mo. Mana na kita Oreo mo? Insa nga Oreo? Oreo K5 Ted kay suno sa presidente sang nagapangita sila sang pangalan para sa ido nila. May dako nga itom nga bilog sa mata. Oo, sa natuo nga mata sang ido. Kundi puti siya pero may itom nga spot. Oo, saan na mata? Amo na nga ginhingadlan siya sang iya kabataan nga Oreo. Kaya ang Oreo, ang Oreo bilog na kuan sa dibla ng biscuit. Oreo. Namining Oreo nga i-shake, no? I-shake. Si Oreo nga lang sa ido niya. So nagdalo-dalo na si President Bongbong. Pero ano nang sitwasyon niya? Ano nang diverticulitis ngayon? Kay parang maman-an ni Ma'am Josa Celo ni Sir Rick Mapa. Sa karon K5 Ted nagainom siya sa gihapon sang iya mga bulong padayon sa gihapon nga nagainom sang iya mga antibiotics apang ginasiguro niya nga maayo na gid ang iya nga pamatsyag. Actually K5 Ted na gipangunahan niya na gani ang Economy and Development meeting sang Lunes, no, nga naglabuot sang 2 ka oras sa diin mayara pa ini sa mga naka-line up nga meetings. Kag K5 Ted ang na-diagnose ini actually si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang diverticulitis, which is isa ka kondisyon, no, nga naangot sa colon. Though may inflammations nga small
pouches sa iya nga colon walls nga nagabanog K5 Ted. Amo na nga hindi siya makakaon sang mga solid foods kag kinahanglan niya gid nga ipahuway ang iya nga Lawas. nga tiyan kag iya nga lawas. Kita mo nag-as-as man siya nagamay siya no. Sa aton pagibalo hindi siya kakaon sang mga karne nga ini. Sabaw lang ang sabaw mo na kuan sa nagugos gid man sa dako pag iniwang yun no. Oo, K5 Ted. Oo, hambal ganin niya nagdamgo ako nga nagapangit na ko karne. Nga nagakaon ko steak. Gali hindi pa pwede subong. Pwede na daw K5. Pwede na. Pagka may gamay lang guro. Do posporo lang guro, do matchbox lang kadako. Okay. So colon gali na may diferensya man sa colon. Kay K5 Ted, kung patamaan mo nga daan ang imo nga tiyan man, syempre kung gabatsyag na, mahimo na nga may gastrointestinal problems, nga may bowel movement nga. Budlay na may mga diferensya na. Bisan sa aton naman na, bisan bataon pa lang, hindi ta pag ipa-overwork aton nga tiyan. Una habas iba niya, gamay-gamay lang nga kaon. Kay kung damo pagkaon nga ginabutang mo sa imo large intestine, duro ana galing, way kontat ya makina. So pahuwayan taman kay 5 baling. Kag mas matulutig ani ko mga karne ni bilang ginakaon ta kay sinimana niya kam tunaw mo. Actually, K5 Ted, ini nga sakit ko nga na-diagnose kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. is usually nagaigo sa mga adults nga 50 up. Mamugal ina? Oo. Siguro tungod nga sa stress man kag sa mga ginapangkaon man. Kisa na malanggali ning kidney ni President Bongbong. Yan si Ma'am Laura, no? Duro naman na. Ano namihan ko kay Ma'am Laura kay loyal gid sa Foro de los Pueblos mo. Sige, okay. Estimate antabis may President Bongbong. Mr. President, sir, musta ka na? Oo, gadalo kayo doon. Sir, anong name ng dog? Ang gulo mo. Ang pangalan nito si Oreo. Bakit Oreo, sir? Kasi nung tuta pa ito, bilog na bilog itong itim doon sa mata niya. So, nung nag-iisip yung mga anak ko kung ano yung gagawin pangalan, sinabi mo kang may Oreo sa mata niya. Kaya Oreo ang naging pangalan. Anyway, sir, nandito na ako. Gusto ko na rin po ang kamustahin. Kamusta na po kayo ngayon? Okay na. Ang giling ng mga doktor ko. Binigyan lang ako ng mga gamot. At saka patuloy pa rin yung aking antibiotics. Pero okay na ako. In fact, nakapag-EDC meeting na kami nung Lunes with most of the cabinet. So, I'm back in, pero medyo nagtatampo sa akin yung mga doktor ko. Kasi sinasabi nila, wag muna. Sabi ko, hindi ko naman pwede pagantayin lahat ng mga nangyayari. So, tinuloy ko na lang. And tomorrow, I have some meetings in the office. And tuloy-tuloy na. Pero sir, nabanggit sa akin ni Sec Dave, meron daw kayo na paniginipan. Parang may namimiss yata kayong food. Dahil, ang ano pa rito, kailangan for a few days, hindi ko pwedeng kumain ng solid food para matanggalan ng stress yung bituka mo. So, puro sabaw lang ako. Kaya nanaginip ako yung isang gabi. Sabi ko sa doktor, pwede na ba akong kumain ng kung ano-ano? Kasi nang naginip ako, nakakain ako ng steak. Ito ang iniisip ko. Pero hindi pa pwede. Hindi ba? Ngayon pwede na. Pwede na. Ayan. Good news na yan. Ako ng hamburger. But anyway, sir, namimiss na kayo na ibang mga taga-media. Sabi nila, ba't hindi nakarating si Pangulo sa awards rights ng... Hindi ka makaon ka kwan, ka jumbo sopaw. Daran ka namon to, isa ka box Kaya Haiti, medyo gana-gana na, hindi makapusta kaon si Bongbong. Okay, 5 Ted. Kay syempre ginapahuway niya pa ang iyaman nga nga chan or ang colon niya mismo. Hindi na pwede nga daw i-overwork mo ni K5 Alira ang chance ang presidente. Hindi dapat pahuway gid siya. Kung lang siya daw laban sa sabaw, Oo. Sabaw. Soft food. Soft diet gid siya, no? Hugos gid siya, dako gid pag hugos siya, nagkupos gid siya bala. By the way, kumusta ining si Jet Salcedo, si Jose Clement Tad-i Salcedo, 43 years old, nga fashion designer, nakagwa na sa prisyon after nga nakapiyansa, no? Yes, K510, nakagwa na kahapon, no? Alas 5 sang hapon. Pakita to, please. Ang fashion designer nga si Jose Clement Tad-i Salcedo. Taga-kwan gali ni?
Taga Manggamatad, iti either Concepcion. Kay Concepcion, pag ko sino, bata ni siya ni former Mayor Bitsy Salcedo. Yes, K5 Ted, bata ni siya ni former Mayor, Concepcion Mayor Betsy Salcedo, kag ni former board member Sandy Salcedo. Bata ni no Sandy Gilini. So ini siya, fashion designer international designer ini siya. Yes, K5. Iloilo-based fashion designer si Jose Clement Salcedo. May 11 counts of cyber libel sa nga ginatuba. 10 counts of cyber libel. Ligan K510, ginpasakaan man sa sang 11 counts, lain pag lain pag ito yan. Okay, sang June 30, 2025, may yara pag sa sang in-post sa iya nga account nga Jet Salcedo, kag Le Jet. Nga, why masagit sang ginhambal, gig nga ngalan, pero ti ang nag-file sa isang kaso, ining friend yaman gani nga si Andrea Valdez Goreseta. Si Andrea Gorseta nga ni tagal Tachera ini sa mo. Nga clearly daw si Gorseta abing ginaigo niya sa iyang mga post. Way matugan ni nag-mention sang full name. Bangod sa to, ambal sang prosecutors nga ang post ni Salcedo nagapatumod kay Gorseta as a woman of loose morals, uneducated, and of bad character. Kaya ginakusahan nga nagtuyo sa pagpatay sa iyang mga utod, no. Daw mo nabi, no. Daw nagsugod malang ini gani K5 Alira ang ilang hindi pa insinyanay sa iyang best friend man sa una. Sa daw guro daw may hindi sila pa insinyanay sa ilang biyahe. Guro asa nagdako na lang balang gamay man lang tani itong problema. Hasta nga ginbira man nabi suno sa kay Gorseta ni Salcedo sa social media. Okay. Pero ano nakakuan man siya, piyansa siya? Nakapiyansa siya kay 510 no sa pulo accounts sang cyber libel kahapon nga nagabalor sang 360,000 pesos. 36,000 per count. Per count. Oo. Sino ining si Jet Salcedo? Kaya tinaglupok nga lang niya sa before Tata Pinuela ini Tata Blas Pinuela bla. May Jet Salcedo gidi ini nga fashion designer. Sino ini siya? Humaling sang una kay 510 no, Jet Salcedo is Jet Salcedo na gid. Abang mas nag-usbong pagidang iyang career o kung ang iya pagiging fashion designer sang gimpabayuan si Miss Haiti 2016 nga Miss Universe. Nga nagdaog bilang Miss Universe first runner-up. Okay, pero ano to, may kwanto, may ipakita ta please ang iya to lang ang iyang obra maestra. Kwanto daw Miss Haiti, pero ano to na may white siya sang dugo nga Pilipina nga Pinoy? Waay K510. That was 2016 pa nga Miss Universe. Grabe no, kuna mo sa internationally renowned na siya. And then ano pagid ang mga obra maestra niya? Actually, K510, dire no, sa Iloilo, mahilig na siya pabayo man sang aton nga amo na K510. Amo na si Miss Haiti, Raquel Pellissier. Raquel Pellissier. Sa preliminary gown. Blue gown. Naging design sang Ilonggo fashion designer Jet Salcedo. Sa preliminary competition sa Miss Universe beauty pageant. Blue namin, no? Oo. Okay. So kung na mo ga-design sa pagit sa iban pagit niya mga mga pageants, no? Actually, K510, madamo na siya sang gimpabayuan, no? Si Miss Alexi Kaimoso Brooks, gimpabayuan niya man sina sa runway fashion show sang Miss Universe Philippines sadto sa iyang silver gown. Hindi, K510, though silver nga tawag sina. Outfit nga casual nga pang runway gid. And then, sa lesson pag ginangin na pang-handle niya, may kuha na siya, may store di siya si Lilo? Actually, K510, hindi lang kita sigurado sina o kung digto lang sa iya, digto man sa iya nga balay, no? Nga may ano man sa, may boutique man sa or fashion house. Okay. Mahilig na siya dayon K510 magbulig sa sa mga young fashion designers diri bala sa Iloilo, especially ang mga nagay-eskwela sa ISATU. Mahilig na siya magpahulam sang iya nga mga accessories, sang iya mga bio, sang iya mga shoes nga collections. Kag K510, mahilig man na siya dayon magkuan, hindi na siya gusto nga kung pabayuan. Ibalik ta to please kay Jet kay tapos naman ning si Haiti, okay?
kung pabayuan ka ni Jet Salcedo, ginaano yagid sina nga dapat fully accessorized kagid. Nadamo kid burloloy. Kaya hindi siya gusto nga plain bayo lang. Kaya mo na saya mo, designer saya mo. So, saya yung artistic view. Dapat nga damo ka burloloy. So, drama sa nakakuha kwarta, no? Nag milyonaryo man sa iyang trabaho. But he has to face ang mga consequence kani. Hamba niya, salamat gid sa mga nagkuha na nag-message ako niya, dili ko na ibaluan kung sinong abyan ko gingakon. Nya balik na ko dis balay. Nya ari na ko di. Nya na pud na di mang ido ko. Sige lang I hope nga may mga realization man si Sir Jet sa natabong ni K5 Lira. Sige. Sige, K5 Ted, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Report nagikan sa News Center, ini si K5, Alira Alvarado Apin. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. That's 8:44. We'll pause for a quick break. Pagbalik ta update sa Philippine Basketball Association Finals. Game number 4. Anong nagdaog? Talk and text tropang 5G o kon San Miguel Beermen. Kag si Alex Ayala sulod na sa quarterfinals sang Women's Open nga ginahiwas sa Rizal Memorial Coliseum. Ano ang message ni Assistant Secretary Jose Genil Carbon de Morito sa University Days sang West Visayas State University? Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:47 sa aga. Oras kinatulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ara ba kamuda? Are you still there? Nandyan pa ba kayo? Last stretch na sa aton program. Update na sa sports. Sa ginabantayan naman nga PBA Final Series. Talk and text kontra San Miguel Beermen. Balitang Sports. Ang update sa inampang ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Sa Game 4 kagabi, nagdaog ang Talk and Text tropang 5G kontra sa San Miguel Beermen sa score nga 110-87, 110-87. Bangod si niya Sir Dan Calvo, Sir Benny Hermano, Sir Ricky Solomon,
Patas na ang series sa 2-all. Si Calvin Oftana, taga Dumaguete, may 29 points kag 6 rebounds. Si Jordan Heading may 17 points para sa Talk and Text. Kag Ray Nambatak, 13 points. Sa Beermen, si Junmar Fajardo, mayara sang 18 points. Kakadungan sang Game 4 na angkon naman ni Junmar Fajardo ay ka-13 niyang Best Player of the Conference Award. Iwaton ang Game 5 was Biyernes, Enero 30 sa SM Mall of Asia Arena. Patas ang series sa 2-all. Sa tennis, nagabanse na sa quarterfinals ang Philippine Women's Open si Alexandra Alex Iyala. Nagdaog si Iyala matapos kontra kay Himino Sakatsumi sang Japan sa round of 16. 6-4, 6-4. Nagsaka naman siya sa top seed status. Kasunod sa pagtakop sa kampanya ni Tatjana Maria sang Germany. Patubangon na yon ni Iyala sa bungadlaw si Camila Osorio sang Colombia. Kim Flora, 8 hours matunaw ang meat gon karne. Duman ang kaunon mo sa next meal. Hapuon ang digestive system mo. Katunaw, hambal ni Ma'am Laura. Ma'am Betty Soloso, good morning. 8:49 na sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 kag D3 Bayo, manamyaw kanay. Birthday greetings kay Dad's Falling Call. Ang security officer ni board member Rolly Bacadistura kag in charge sa iyang mga K9, no? Kamaan ka, Ma'am Betty, kaduro ka mga K9 ni RBD mo. Hilig sa ayam. May si Skittles, may si Hershey's, puro sa chocolate. So ang nagatatap sini si Sir Michael Bakuli Doromal. Sir Michael Doromal, happy birthday, sir! Sang Dumangas, Iloilo. Dad's Falling Call. Dudes is smiling at you right now. Sir Michael Bakuli Doromal, happy birthday, sir! The Lord bless you and keep you, Sir Michael Doromal. Enjoy! Nagapamati, hasta matapos. Nagapamati ko na yon sang drama. Wow, sadya-sadya, no? Ma'am Charlene Serral, Ma'am Laura, Ma'am Betty, Bea Singguan sunon. Michael Doromal, Mike! Happy birthday, Sir Michael! Christian Tabausares, happy birthday from Donna Silorio Sapio. Nandito pa po kami, Sir Mike, happy birthday. Ang oras alas 8:51 sa aga, oras dulong sang Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Good morning sa Barangay Tabukan, Mandurriao kay Sir Jose Hilpo. Sir Jose Hilpo, tunog speaker sa iyang tricycle. Sir Jose, Sir Joe Hilpo sa Tabukan, Mandurriao. Good morning. Tumar na Sir D3 Bayo kag Mighty C, ha? Isa nga sagat inyong pamati. Di! Actually, kinatabog ko ganyan magpamati mo. Ay importante ka, tumar ka mo D3 bago ka may TC. Thank you, Ma'am Donna. Mani Ma'am Donna niya, we love you. Ayho, we love you also. The feeling is mutual, Ma'am Donna. Marbs Toledo magban sa Sitio Bungol, crossing lang ka kay Master. Marbs magban, good morning. Ari nang aton nga update, napilian nga nagatag convocation message sa University Days ang West Visayas State University kahapon si DAR Assistant Secretary for External Affairs and Communications Office Jose Genil Carbon de Morito. Isa ini sa mga highlights ng celebrations ang West Visayas State University University Days. May tema, Celebrating Our Radiant Gleam in Illuminating Generations. Gintamo nga ng activity sang University President Dr. Joselito Villaruz, Vice President for Academic Affairs Dr. Maria Asuncion Christine Diquilla, College Deans kag iban pa. Ang convocation ang nagtuyo nga mabulig improve ang sang faculty and staff ang ilang paghinunanon sa mga topiko kangay kung paano makabulig sa pag-enhance sang teaching methodology ang artificial intelligence. Now, sunod kay Sir Genil de Morito, nagapati siya
nga nagabulig ang artificial intelligence AI sa pagpasangkad sang education kag wala ini nagaserbi bilang replacement. Sa message ni Dimorito sa West Visayas State University, naghatag siya sang ehemplo paagi sa pagpakita sa iyang broadcasting career sa mga daan nga mga laragway nga liwat kinatagan sa kabuhi sang AI paagi sa pag-restore kag pag-animate. Ginpunto man ni Dimorito nga ang AI makabulig sa pagtuon sa may estudyante, fast o kon slow learners, bangod nga pwede ma-personalize ang methods sa pagtudlo. Sa tion, kung mayara sa information overload, makabulig ang AI bilang research tool. Ginakabig niya nga bintaha ini sa mga manunudlo, bangod nga hindi na nila kinahanglan nga maghatag sa malawig nga oras sa pag-obra sa materials kag visual aids. Di bangod siniginhangkat ni Sir Junil, si West Visayas State University President Joselito Villaruz nga mag-invest sa AI agud mapasanyog ang competency sa mga estudyante kag manunudlo sa ila mga bulutuan. Ang mga manunudlo sa unaya gapulaw sa ilang mga visual aids mo, may mga kartolina para ka mga malila paper mo. Pretty subong niya, computer operated na tanan Mambes Idalilya, Mark Glenn Diquito sa Dumangas, Iloilo. So, pagi sa rich knowledge and experience sang kilala nga broadcaster nga si Sir Junel Carbon Dimorito, nga kung si Ma'am Laura Panya sa chimpon nila ni Sir R.A. no? R.A. Rino. Tapos binuslan niya ang programa nga na primetime program sa gabi nga halos na nga pamatigid, no? Ma-enhance gid man paagi sa artificial intelligence si Sir Junel Dimorito, to God be the glory. Ginashare ko ni sa inyo matag palamati kay Sir Jose Hilpod sa Tabukan, Mandurriao. He was my mentor. And he is a motivator. Magabag ka nga motivator, ina ba lang ma-inspire ka, no? Why sa pangakig, why sa pangakig, why sa basol. Motivator sa. Ang inihimo niya sila, abuyan niya ka permis ang newspaper, abaya sa akon, Ted, basa! Oo, pagbasa niya, pungko di. Dara sa iyang office bla. Niya pungko di. Di kayo magalin. No? Di kon ikaw sina Ma'am Laura, matuon kagin mo. No? Kiti, ang imong manager ang naghahambal sa imo kag kataas ang standard nga na-set niya sa Iloilo broadcast industry. Why sang iban nga mga media, mga anchor o reporters nga nagtuluhaw kung hindi bangod sa standard nga ginset sang isa ka Junel Dimorito na subong ara na Assistant Secretary sa Department of Agrarian Reform, ara isa sa office ni Undersecretary Jessry Palmares. Kay badis ini sila, miguhay ini sila, dahil suway nga ginkuha siya as Assistant Secretary for External Affairs. Kaya si Yusek Jessry, siya ang in charge sa mga foreign assisted projects sa idalom sangdar sa liderato ni Secretary Conrado Estrella. Balik kita kay Sir Junel. Si Sir Junel Dimorito is a motivator. Makatuon ka gid sa iya. Amadya ka mo nga mga angkor. Hindi ka mo magkabig sang kaulingon yung superhero ka mo, ha? Nga daw labaw nagi kamoy sa mga reporter nyo. Pwede man nga kung white imo katuon nga angkor, balis karon, himuon ka nga field reporter to. Lasak ka to sa mga lutak to, ka mga saka to sa bukid. Nya kung ikaw angkor, dapat adlaw-adlaw gatuon ka. Gina-review mong imo nga tape on air, may dala ka nga notebook, galista ka dira, you have to be precise. Kag kung mag-angkor ka, ba niya, hindi nga damo, labor-labor. Nya pagsugod, buga! Ano namian ko lang to sa iya kay mahatag na siya sa materials. Kung isang ka-program kita, Ma'am Laura, sa the same nga oras man niyo, mahatag na siya sa materials niya itakol na, no? Bumba-bumba. Nya waswasi sila, waswasi ah! Na shadow boxing ka na, George! George, tawag yan sa akon mo. Di panghayuan niya kami si the late Edwin Laruan, ngalanan niya man to kay Frank. Kay daw si Franklin Rilon kung nagtsura ni Edwin. Si Sir Ronel, tawag niya si Lolo Islaw. Nya Islaw! Ikaw talaga. Tapos si Sir Novi, si Totong. Ya Tong! Si Sir Rod, ang tawag sa iya, ang tawag niya si Kwan, si Badjaw. Ikaw talaga Badjaw. Tapos kung manamian siya sa imo performance, matawag niya na si Kano Puerte niya. No! Nya bakli ganito si Ted kakwan ka ba ng kwan ng sopaw.
Dungan kami sa elevator, singko sir. Good afternoon. Nya, arak naman. Kasi daw namit kinang inabit-bit mo. Arak ka naman. Why kagit parehas. Basta ram. Ton naman abe. Kikita ko na sa una nga may may mga tarpaulin bla. That time di pa to tarpaulin bla. Nga naka-jacket siya ka naga-endorse siya sang isa ka ilimnon bla. Mako Sunday gusto ko nga ang ako ni Tsura mabutang man sa mga tiyangge nga may tarpaulin. Nagtuod yun man Sir Paul. Kita nyo na sa mga tarpaulin tayong upad na sa pyo. Kapulot. Nagtuman gid man mo. Daw na-inspire lang ko to sa una kay kita ko bisan diin lang Janelle Di Morito. Ang mga bata pa ko sa to, mako Sunday gina-claim ko na nga ang ako ni Tsura mabutang man sa mga tiyangge. Subong ari na. Nakuruhi agani mo. Sir Janelle, congratulations sir. Assistant Secretary sang DAR Janelle Carbon Di Morito, may memto, motivator kag malipay kag gitsayay. Ang mga gina-share ko sa inyo, that is why nga may radio industry, may broadcast subong. Because sa mga tatay-tatay naton sa broadcast, there is sa syudad sang Iloilo. Foro de los 8:59 na sa agaway na kita oras, there is sa Foro de los Pueblos, Iban, buwas naman. Because he lives, I can face tomorrow. Gamhanan kag makatilingala ang Dios, matutom siya sa pagtuman sang iya promisa nga iya higugmaon. Ang nagahigugma sa iya kag nagatuman sang iya mga sugo. The Lord is great and awesome God. He keeps His covenant of love with those who love Him and keeps His commandments. Daniel 9 verse 4. Tapson sang Dios ang tanan nga mataas nga kahoy nga cedro sang Lebanon kag ang tanan nga kahoy nga terebinto sang Bashan. For all the cedars of Lebanon tall and lofty, and all the oaks of Bashan. Isaiah 2 verse 13. This is the word of God. I can face Ma'am Sally, kay Ma'am Charlene Serra, thank you. Oras, impunto las 9 na sa aga, oras tulong sang Mighty C. What do you get when you fall in love? A guy with a pinch of thirst your love. That's what you get for your trouble. I never fall in love again. I'll never fall in love again. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa balita.